Antes kag pagkatapos. Identify sequence of events before and after. Ang mensahe naton sa subong adlaw amo ang makabalo ako magpasunod sang nahitabo antes kag pagkatapos. Antes kita magsugod, makadta kita anay sang 7 ka adlaw sa isa ka semana. Mga adlaw sa isa ka semana. Hingkanta ka ginobra ni Mrs. April Joy O. Fontanida, taga elementary school kindergarten teacher. May 7 ka adlaw, may 7 ka adlaw, may 7 ka adlaw sa isa ka semana. May 7 ka adlaw, may 7 ka adlaw, may 7 ka adlaw sa isa ka semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 7 ka adlaw, may 7 ka adlaw, may 7 ka adlaw sa isa ka semana. May 7 ka adlaw, may 7 ka adlaw, may 7 ka adlaw sa isa ka semana. Sa kanta naton, ano nga mga adlaw ang mumitlang? Very good mga bata! Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Sabado. Ano subo nga adlaw? Husto mga bata, subo nga adlaw Lunes. Ano naman nga adlaw antes sa Lunes? Insakto, Domingo. Ano naman nga adlaw masunod sa Lunes? Very good mga bata, Martes. Kung pasunurod ang mga adlaw halin kagapon, Domingo, Lunes, sunod, Martes. Ang klase ta subong nga adlaw among party sa antes kag pagkatapos. Sugdan naton sa paghampang sang tiin si Teddy. Madamo ako sang nagkalain-lain ng mga hampanganan. Palinyahon ko ang akong mga paborito nga hampanganan. Isa sa mga pinakapaborito ko amo ang muñika. Sunod ang teddy bear, kag ang salakyan. Maisip mo bala ang hampanganan halin sa muñika hasta sa salakyan? Insakto, 3. Isipon naton ni what? 1, 2, 3. May 3 ako kahampanganan. Sa linya, diin si Teddy. Sa una, ikaduha, o sa ikatatlo? Insakto mga bata. Ara sa ikaduha, si Teddy Bear. Ano nga ang panganan antes kay Teddy? Insakto. Antes kay Teddy amo ang muñeka. Ano naman nga ang panganan pagkatapos kay Teddy? Husto liwat. Pagkatapos kay Teddy amo ang salakyan nga hampanganan. Liwaton ko ang ninya sa mga hampanganan. Diin si Teddy sa linya.
Sa una, sa ikaduha, o sa ikatatlo? Insakto mga bata. Ara sa ikaduha, Japon si Teddy Bear. Ano nga pangalan antis kay Teddy? Insakto. Antis kay Teddy amo ang salakyan. Ano naman nga ang pangalan pagkatapos kay Teddy? Husto. Sang giniwat na naton ang linya sa mga pangalan pagkatapos kay Teddy amo ang Monica. Liwaton ko ang linya sang mga hampanganan. Diin si Teddy. Sa una, sa ikaduha, o sa ikatatlo? Insakto mga bata. Ara na sa ikatatlo si Teddy. Ano nga ang pangalan antis kay Teddy? Very good mga bata. Antis kay Teddy amo ang bola. Ano naman nga ang pangalan pagkatapos kay Teddy? Very good mga bata. Wala na sungsunod sa kay Teddy Bear. Liwaton ko ang linya sa mga hampanganan. Diin si Teddy. Sa una, sa ikaduha, o sa ikatatlo? Insakto mga bata. Ara na sa una si Teddy. Ano nga ang pangalan antis kay Teddy? Insakto mga bata. Wala sang hampanganan antis kay Teddy. Ano naman nga ang pangalan pagkatapos kay Teddy? Very good mga bata. Pagkatapos kay Teddy amo ang Yoyo. Kay gapamati kamo sing maayo, tagaan ko kamo sang bituon.